Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 ang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may kagabilog gabahin sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw, welcome once again sa aton nga pagpangalagad. Diri sa Kapehan sa Aksyon, upod sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Of course, karon nga adlaw Domingo, Setyembre 18, no? Kag ato sa nga pagpangalagad sa liwat, kinadulong sa inyo sang Dr. So mga ka-aksyon, isa kay dasyon liwat sang Kapehan sa Aksyon naton giadulong sa inyo sa kinanda ng aton sining bisita ng aton amigo diri sa kay health advocate si Dr. Melvin Ibanez. Subong gani nga mga panahon importante gini nga aton pamatian mo, no? Pila sa aton karon nga mga ambalan diri. Ano ka critical sa sitwasyon sang COVID cases diri sa Bacolod kag Negros Occidental? Kag kuhaan naman siguro sa advice, no, panugyan si Dr. Ibanez sa mga wala bla ka bakuna, ha? Kag importante ni say kay kadamo bla ka klamatay pag check dili wala ka pa bakuna, no? Paano man makakuha sang booster dose kag ano ang ginapanugutan sa booster ko may ara inan booster shot. Kag ining mga kabataan naton bala sa unis lang pwede mabakunahan kay you should know ganing Delta variant nag-apekto na sa aton nga mga kabataan. Anyway, inatanan hambalan naton with Dr. Melvin Ibanez sa aton nga Kapehan sa Aksyon. Dr. Ibanez sa aton linya subong, good morning and welcome once again sa Kapehan sa Aksyon. Good morning. Good morning. Mayong aga sa inyo tanan dira sa Aksyon Radio sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental kag sa sudad sa Bacolod. Sorry lang gid kay nagapaos ko subong kay grabe ang referrals ka even kagabi. Gabi na ko natulugan tungkol sa mga aton emergency bala mga cases aton sa COVID. Gani man siling ko kita ko alas 12, Partner? alas 12:30 na ni si Dr. Ibanez do nag-text pa oh. Oo, kay damo-damo may mga pasyente na kaya damo nagit sa mga pasyente sa ospital. So naging text ko na sa mga kagabi sa imo late na. Oo. Boy, partner. Amo gani oh, Ang topic sa aton today. Lingko 12:30 na siya kang nag-text to. Gagahon na to. Gagahon na. Oo. Anyway, sige lang kay public service mo nagyapon. Anyway, to start with, ma-update lang ko na isang aton COVID cases sa Bacolod ka sa Negros Occidental kasi bilog ang Pilipinas. Yes, go ahead. Importante niya every week bala partner
matagaan ta sila updates ang nagakatabo subong, especially ang aton nga number of cases, no? Sa subong, actually, basically yesterday nga data, nagasaka na gid ang aton kaso subong sang COVID. Kakululbaan, but ang Bacolod under general quarantine gyapon, level alert na siguro kita 3 to 4. Alert level 4 kita. 4 because tanan-tanan what is happening on the ground now. Tanan-tanan subong hospital puno na gid. Hindi na gani magbaton pasyente, but I will explain to you later ang mga experience ta pala. Kakatabo subong. But first and foremost, unta na yung update naton. Sa bilog na Pilipinas, 2,324,475 na ang kaso ta. Imagine na surpass na nila 2 weeks ago ang 2 million nga mark. Ang active cases, 188,108. Ang deaths natin, 36,328. Ang mula niya na importante, no? Sang inini, ang latest ni subong sang aming kaso sa bilog na Pilipinas. Sa Negros Occidental, ang kaso natin subong, based ni yesterday nga data, 215,088. Amo na Ang sagot? active cases is, 25,000 gali. Okay. 88 ang total cases. Ang active cases, 2,734. Ang deaths is 510. Ang aton Bacolod City, dito sa Bacolod City, 18,445. Ang total cases, ang active cases, 1,775. Ang death is 422. Gin-include ko niyan ang Iloilo City. Ang total cases nila as of yesterday, 19,161. Active cases, 2,355. And death is 484. As compared sa last week, September 11, ang kaso ni sa Negros Occidental, nagsaka 699 cases. Ang deaths nagsaka sa mga 20 cases. Sa Bacolod City, ang kaso nagsaka 560 cases. Isa lang kasi mana, ang death 14. Ang nagsaka sa 14 deaths. Ang Iloilo nagsaka 164 ang kaso nila nagsaka ni mga dako mo ning kaso sa Iloilo mga almost 300 plus 364. Ang nagsaka sa ang patay nila 427 deaths. Sa bilog na simana, ang average nato nga daily cases mga 20,000 gyapon. Sa Pilipinas? Partner boy. Oo. Daily cases, 20,000 a day. As compared sing mga 3 weeks ago, ang Bacolod City, particular Bacolod City, nagnubo na ta sa 795 eh. So, nag-triple mo almost to enough ang ginsaka ya. Subong 1,775 na kitang kaso. So, meaning, may surge kita subong. I don't know kung matawag mo siya second wave or third wave. Ang lain lang kay tungod sa overwhelmed ang aton nga mga hospital. Ang mga hospital naton may mga kwarto nga available pero wala staff. Correct. Amo ginang sitwasyon, Dok. Amo na sa mga situation. May kwarto, way tao, way isang nagapayritanay na staff. May isa hospital nagreklamo ng ilang hindi ko lang mag-mention, ang ilang 4 kabilog ng nurses sa emergency room, nagsaylo sa hospital kay taas to suldo. Nag-resign. So, amo na subong ang demand sa mga nurses kag frontliners. Ang problema, number 1, ari problema, may mga beds available, pwede nilang open ang ilang mga hospital sections na bakante, imo-on convert into COVID section. Number 2, wala staff. Kulang staff ka doktor. Correct. Sa isa lang ka hospital sa Bacolod, daw 3 ka residente ang nag-COVID positive. Number 3, nagapangayo na to tabang kung pwede ang mga consultants maka-duty pero
ang mga consultants, mga kalabanan sa mga consultants, may mga edad na kag high risk. Pero sa amon, hindi pa kami pwede mag duty gidya sa ER. Pwede kami ka-manage sa mga pasyente. Alternately, ara kami gasulod sa COVID wards gidya sa station lang kami. Pero ginadikta namon ang amon management, which makabulig gidya sa pasyente. Number 4 na problema, availability of oxygen. Sa pagina. Sa mga balay subong ang oxygen, puno na gid ang mga kulang na ang oxygen tanks. Okay, ang iban nga ba, lahi subungdok, tiner sa ilang oxygen tanks, kaya preparar sila mo. Yeah, ang iban nagapreparar, pero amo na blang, hindi lang kamo mag-stock damo. Probably isa, itagain man na chance ang iban nga makabakal, atong sa gisigas ko, kapila na ganito, sa kadlaw. Tapos surrender na nga, wala na sila available tanks. Number 4, kung may ma-admit ka man sa hospital subong, may beds available, oxygen ara na. In case of kinalanon, disat ka, ang imo oxygen saturation ara ka na lang sa below 90 o mga 85, 82, 80. Kinalanon mo high flow oxygen, kay before ka mag-intubate, amo na ginaanay ang first line naton sa respiratory care. Wala naman sa high flow oxygen na available. Ikamahal galin isang machine, sobrang milyon eh. Kung intubated ka, wala man ventilator machine available, kay puno na sa mga critically ill patients. So, muli ang situation sa subong sa at hand sa on the ground na consider naton. So, ang amon lang nga subong nga advice sa mga pumuluyo is hindi na tablang padungol. Please stay at home. Hindi na maglagaw. Kung maglagaw man kamo, wear ang minimum health protocol, i-observe it. Face mask, face shield, social distancing. Hindi anay magkaon sa mag-attend gatherings. Mga birthday, danay. Birthdays. Subong mo may mga schedule pa nakakasal. Sili ko ganit sa mga EOC, ano ginahimo nyo? Last time may nagkadto ko to sa isa ka hotel o dinner out ko sa kilala ko, kaya dapat sa star. Due time lang to tao sa cafeteria. Pero 3 kabilog ang kasal. At the same night, 3 ang function room. Anong ginhimo na sa EOC da? Paano na makontrol ang mga gatherings? Hindi ko tani ang malako to sa hotel. Tani pa-inform nyo ang EOC ni sa inyong schedule sa mga weddings. You know, correct. We understand them na kinanglanon na income. Pero ang mga hotels natin dapat spacing nyo, schedule nyo ang pagsang kasal kung hindi maging papunggan, kung pila lang yung capacity na i-allow. Isa man na mo makahatag ka mo problema gid sa aton nga komunidad. Ka mga super spreader nga mga event ganyan daw kaya. Amo lang super spreader sa event, ang mga events. Sa simbahan ganit 30% na lang i-allow tan, and isa high level level 4. Okay? And then, ang amon nga advice subong sa mga doctors last night na conference kami, ipaintindigit ang motong sa mga infectious specialista, paintindigit sa atong pumuluyo, na once nga symptomatic ka, you must have a high degree of suspicion na COVID ka na. Correct. Mas much possible mapa-swab test ka na para hindi ka mag-spread out, kag ma-isolate ka dayon. So, itong nahadlok magpa-swab test, ang imuuna nila mapa-isolate kuno abi sila, pero wala man sila galong. Pumayag di dyan mabalaan mo na positive ka na. Correct. Kag ang atong advice ko last year nga, from the start sa mild symptomatic patients, tagain na dayon bulong. Ang ibang gani nga mga societies, whatever, wala pa sila hatag bulong. Hasta ang syudad kay i-quarantine nila, i-monitor nila, pero wala nila ginatagaan bulong ang mga mild cases. Subong nga this time, na may Delta variant na within our midst, super spreader.
fast, very infectious, contagious. 3 to 5 days, ang imbes nga mulat ka 5 days to 7 days ang mga mag-abot ang mga symptoms mo, 3 days pa lang yara na. Amo na siya kadasig. And then, ang advice mo nila, gilain na nila ilang guidelines, take your medicines right away. Tawagin doktor niyo kag mga ayo na kumubulong. And ang lastly, 5 is get vaccinated kung may chance ka mo. Partner, Okay. get vaccinated right away kung may chance ka mo. Abi, hindi na ta magulat, abi. Bisan gani ang mga pasyente namon nga mga may comorbidities, natugtanan na namon subong mapavaksin, basta stable lang. Hindi bala like ang blood pressure hindi taas. Stable ka ang control ng hypertension, ang iyong blood pressure, pa-vaccine na namon. Dok, may record ka mo, Dok, kung sa sa percentage ng death, pila dira tungod sa COVID, pila dira ang unvaccinated. May record ka mo sina? Wala kami subong, wala ni sila sa Bacolod sa IOC's record. Because hindi na nato nakuhan kung pila ni mo. Kaya subong ang ginatali lang namon subong ang death related to COVID. Wala kami subong na ginasapak ang taliay sang death not related to COVID. Pero ang namin ko, ang death related to COVID, may ara kita kung pila dira ang vaccinated, pila ang unvaccinated. Sa vaccine hindi namon mabalaan. Wala kami data subong. Pero I think ato lang generally globally, at the average atong ginambal ko last time sa Amerika. Nga ang death related to unvaccinated COVID patients na pataya, mga 90+% na sila. Correct. I think the same man na rin sa Bacolod, Doc. The same sa Bacolod. One time, nakahambal man si Vice Mayor Alcid Familiaran nga, mga 90% sang kakalamatay bagod sa COVID, unvaccinated. Yes, kung na iya data lang na, muna. Pero sa muna, generally, pero na globally, 97% ang those died nga unvaccinated. Only 2 point something na percent, 2% lang na or less ang related to death related to vaccinated patient. Ang arido ko, ako explicar ako bala nga siling ko, ining kakalamatay nga vaccinated, may mga underlying conditions sila, no? Number 1 ang cause na gasalig na vaccinated sila. Ang importante subong hindi ka madelayed. Nagalala na sila because ulihin na nila kag dalon tawagan nila ang ilang doctors. Mga doktor nila. Ang reporting nila ulihin na. Asa ay nakita ko sa among pasyente subong. Although sa subong wala pa may napatay, no? Pero ang akong pasyente subong 3 ang intubated subong. Kag another mga 4 subong ang naga-high flow. Subong wala pa man napatyan pa. Pero intubated na. Kag ini sila ang intubated patients nga naglala severely. Among those patients nga vaccinated. Pero nag-report sila 1 week ago. Sang symptomatic sila. 7 days pa kag tawag sila sa akon nga muna ning batsyag nila. Kay gasalig sila nga niya, nabakunahan man. Bakunahan ang inom-inom na sila sa ilabulong. Nabakunahan ako. I-isolate ang lawas ko. Why na pa RT-PCR? So amo nang bal na mo subong ang time is at the essence. Pagka bisan vaccinated ka subong tawagi dahil ng imo doktor kag tagaan ka na nila dayon bulong. Dasig ang response dapat dasig. Number 2, dapat ang within that 3 to hindi nang 5 to 10 days to 7 days 3 to 5 days. Correct. Report ka na dahil kag may intervention na. And then kung mo pa lang mapa-swab test ka na. And then dapat may supplies ka na sa balay mo nga oxygen, pulse oximeter, naga-self-monitoring ka na sa imo. Kag-report mo na sa imo doktor. Dapat kung nagnubo ng imong oxygen saturation less than 93%, butang ka na oxygen mo. Mag less than below 90%, ma-reserve ka na sa hospital. Okay? Kaya nali bala magdupo na, kag may hypoxemia ka na, dahil kadamo kami sumo nakita nga ang oxygen saturation is 85%,
hypoxemic ang pasyente, pero mild symptoms. Wala gani shortness of breath. Okay. Amo na subong ang classic nga makita mo eh. Ako, Dok, may nabalaan man ko bala nga Oo. vaccinated sila, pero daw may ara nga dan sa nga comorbidity, sabi. Daw yung tarang kaso sila, daw ay sila nagpa-doktor until nga napatay ng isa. Tigani, that's yung ulihin ang response. Dapat, we must have a high degree of suspicion. Every respiratory symptom subong, you have to consider that as you are a COVID-19 suspect. Delta variant. Okay? Okay. So, amo ni partner ang mga ina-advise na sa tao, mga pumuluyo, nga amo ning ginambal ko si mo, nga tungod sa unpredictable ang ining COVID-19, especially the Delta variant, unpredictable, very unpredictable, rapidly transmitted, and lain ang course sa ibang nga variants. Ang ibang nga variants siya, kung vaccinated ka, dako chance mo survive kag mild lang to moderate mo. Subong sa amon nga guidelines kag protocol. Ang amon nga home care, ariya, tanan nga home care subong dangat ko sa EOC kag sa mga hospital. Pwede niya ton ma-manage niya ang mild to moderate lang cases. Pag moderate to severe, dala na sa hospital. Galing kayo kung dalaw mo sa ospital, Dok, wala naman lugar. Wala naman sang lugar. Oo. Pero ang ako na lang, ang mahimo na lang naton, guerrilla type. Guerrilla na lang kami. Actually, guerrilla na kami because ang tungkol sa EO28, ang ginalaw na nila nga home care subong, ang reverse side nag-apply na, okay na, kag ang doctors. Ang iba nga hospital ga-apply pa. Ang Corazon Luxin, I think daw, okay man? Wala pang doctors pala kag reverse side ang naaprobahan. Pero ang ambal ko lang sila ever since sa para nila pag-order sa EO28-A and B as amended, tani allow niyo na ang group of doctors nga ma-apply accreditation sa inyo. Kaya ginahimo namon sa mong group of doctors namon, nag-apply na lang kami next week, may meeting na kami ganit sa mga hospitals, like Riverside doctors, kung paano namon sila mabuligan. Kaya sa buong hospital, sa buong gahampo na, although accredited sila sa syudad sa home care, pero number one, wala sila staff. Example isa ka hospital, only may packages. Isa ka package sila to 45,000, the whole treatment program of 14 days. Ang isa ka pinakalubong nga package nila, 10,000. Okay. Ang 10,000 na i-allow ka nila sa home care, i-manage ko ng abis home care, pero naka-priority list ka in case nga kinalanon mo ma-admit. Okay. Okay. Amo nang namit da. Okay. Number 2, galing kay sa package nga 10,000, kwaon ka sang hospital sa balay mo. I don't know kung sa package nila na da ang RT-PCR, ang ilagin performance CBC kag X-ray. Tapos mula na. Wala na ibang nga laboratory. And then unlimited teleconsult or telemed consult sa mga doctors nila. And then number 3, pabisitahan niya ka na sa ilang nurses twice a week lang. Very, very limited ang 10,000. Amula na iyang amula na. Inaguro kung mga mild lang ang symptoms. Mild to moderate, okay lang. But then, remember, any case, condition, medical condition could start as a mild and could transform right away in a few days into moderate and in a few hours into severe. Kung hindi mayo pag-manage mo. Okay. Kag depende na sa resistance sa isa ka tao. Kag depende kung damo siya comorbid, delikado pagid. So, kung medyo may mas lala sa problema, mas mahal ang package. Mas mahal may kung kan afford ka ara ka sa 45,000 damo na nga test. I think guro ang frequency of nurse visits guro mga everyday. Ang kay 10,000 na twice a week para mag-monitor sa imo ang mga nurses. Pero why pa na medicine siya? Wala pa na I think wala pa na bulong guro kay ginamutuan namon way pa bulong eh. Oo. Pero nga amon niya sa mga team
amo nang barko si mo girila, way tamay mo eh. Oo. Nobody could criticize me or my group. Nobody. Mm-mm. Because amo ni subo natanaw namon makabulig sa atong pasyente. Guerrilla type na lang. Strike anywhere na lang kami Gani, oo. Strike anywhere. Guerrilla. Ti mayo lang na iya, pero sakon kay ti may migo ko yung Dr. Ibanez, yung iban karon niya. I mean, yeah. May migo ka man anytime makuha. Pero kami available ba kami gyapon sa iban nga pumuloy. Aga pala na wag. Bisan sa as far as sila'y talisay, sila'y bago. May gina-manage na kami nga home care lang. Pero once nga i-RT-PCR mo, wala kami mo, kay i-extract na sila sang sang EOC. So ang hambal ko lang tani, appeal ko sa EOC sa city kag province. Be flexible enough at this moment. Kung wala na gani room available sa hospital, pangitae sa pagi kung paano ang maggrupo sa doctors na makabulig sa aton. I mean, i-open mo ang accreditations sa iba na grupo, basta organized ng group of doctors. Like either a private group or a public or government group or a private company or what you call this, ibang nga grupo bla lang nga wala ma-organize, wala bla kompanya, pero nag-organize sila into the one. So, amuli bla ng mga paris sa amon, nag-organize kami mga doktor sa grupo mong nabulos-bulos sa kami, amo on our own. So, amo na bala nga anything nga may mo ta magbulig ka sa atong komunidad subong nga time of pandemya. Kag the present situation subong nga amo ni kaga lala. Kag nagamalala pag ini partner. Oo. Anong ato na nga ginaano nga atong objective or target. Ang atong target is kung may mo palang makontrol naton ang nagkalamatay. Ang death rate bala. Damo gusto mong dok, no? Subong ka, isa kadlaw, 7 patay eh. Isa kadlaw lang. Sa amon sa media, mara gani. Oo, may nag-ngabato sa Dr. Dilon, I think, 3 ka bata, patay. Tiyamak. Ang mga bata, record, speaking of bata, ang mga kabataan, vulnerable gani dok sa Delta variant, unlike before yung ang kabataan, no, hindi niya maway ang kalatnan. As I have said, ang mga kabataan subong are the most vulnerable and mga geriatric patients, mga tigulang. Sa una, mga kabataan, may resistance sila sa old variants mo. Subong Delta na, gaigo sila. Ang lain pa kay, wala pa ni sila booster. Wala pa ni sila vaccine. Oo, why pa sang vaccine ang para sa Pfizer kabataan? sa Amerika, kung ano sila, 12 years old and 15, okay na. Wala pa ni kadangat sa atot. Kay, remember, ang Pfizer ni nga vaccine subong kag Moderna, the rest, para ni sa adult dosage. Gin-reformulate na subong nila sa Amerika nga ang Pfizer may ara para sa bata. Parehab na sa pediatric dosage isa magatag kapulong, lain ang adult, lain ang sa pediat. Or else ma-overdose sila. No, okay. Okay, thinking about, talking about booster, okay, may question, di ba kapon sa kakapresente? Doktor, pwede na kami booster subong, 3 months na ako na naka-fully vaccinated. Alin ko pwede, imo choice, but hindi pa na ang advice subong sang WHO kag sang CDC nga 8 to 10 months 8 to 10 months pwede ka na booster either Pfizer or Moderna. Kay iban subong wala ta kababalaan kung may contact sila sa gwa, katatlo na sila bakuna sa Pfizer mo. That's why kung ang gobyerno natin, ginakontrol nila ang flow sang supply sang vaccine because nga ang mapabooster dose ka, ng iban gani nga pumuluyo, wala pa gani ka first dose. Wala, correct. May shortage pa kita. May inequity pa sang vaccine. Inequity of distribution. Inequity of inoculation. Way pang iban, way ka pa ang iban niya, way pa naka-isa gani ka bakuna, matatlo ka na yan, tido ka unfair na yan. Yes. Tidak sa imo na ginakuan sa gobyerno, gina-regulate na. Bisa sa Amerika mo na. Pero sa Amerika subong, naga-booster na sila subong sa Pfizer. Ang Moderna, I think, pwede na ma-booster mo. Pareho mo lang na sila
viral vector mo. Mhm. Anyway, mentioning about the vaccine, ang total vaccine na distributed na sa Pilipinas, okay, for mga 40.5 million, Mhm. okay, 2 days ago. Ang 18.6 first fully vaccinated, 22 million ang unvaccinated, ang first dose. First dose, oo. Ang fully vaccinated, mga 16.6% na kita. Ang Malayo first pa. dose is 22%. Malayo pa ta sa herd immunity. As of today, the 45% na ito na-distribute nila ng vaccine, 45 million nagli. Pero ang nahatag na is 40.5. So I think may nag-aabot kita 2.5 naman million sa Monday niyo. Kag may ara pa gid. So I think dasig ang mayo ng atong delivery. Pero I think may medyo hinay-hinay pa dyan na atong distribution. Kag ang atong applications ng vaccine. Administration. So, amo ni bra partner, ano pang mahambal nyo, abi, mapamangkot nyo da? Okay. Amo lagi na siguro isa ka importante dok ngay emphasize ta bala sa mga kaiban ka sa siling ang iban mo akong babakuna kanya pwede may kakapatay man mo nang gusto ko i-explain sa ilab lang i-explain mo kay na dok ngati may luwas sabi nga may underlying condition sila late na ka mag-report sa doktor kay gasalig mo nga nabakunahan ka ang kaso lang ni inan ko ni bulong until nga maglala ka no muna sa katabo gali usually sa kakapatay. Kung mayo ka lang, kag mabalaan mo ng early warning signs, kag kung na risk, kag vulnerable ka because may mga comorbidities ka, 2 types, unvaccinated, kag fully vaccinated. Kung unvaccinated, much more nga you will have to be concerned about. Mga 3 days pa lang nagkataro ka, report ka na. And get yourself tested. Mapaswab ka dayon. Sa unvaccinated, hindi mapadungol. Ang fully vaccinated, hindi magsalig. Kay ang risk nila ni sa pariho lang ni sa ang risk group la. Okay? Correct. So, ang muli partner, ang mga katabo subong, nga I hope maintindihan ni sa atong pumuluyo kag isulat niyo ba lang aton nga ginahambalan para maliwat-liwat niyo ba liwat-liwat kay ang aton subong next nga public health education program next week pa after 1 week. So amo lang gina get vaccinated, know the early warning signs, self-monitor ka sa balay mo, get treated right away. Get medications. You have to get your medicines right away. Okay, Take Dok. your medicines right away. Ang imo nga paryente, Dok, sa Las Vegas, Nevada, si Roberto Ibanez Gallo, nag-message sa ari ni siya sa Las Vegas mo. Ano kuno na Dok dito sa Las Vegas siya, events na to sila nga tag 30,000, tag 70,000 ang tao, daw okay na to sila sa Las Vegas, Actually, ang Amerika, almost nakuha na nilang herd immunity. Only naigo lang sila subong sang Delta variant, nagsulod. Kung wala nang tani ng Delta variant, ang Amerika, kuha na ni sila, tawhay na ni. Imagine, one example, Israel. Kabati ka sa istorya, Israel, amo ni siyang pinakauna naka-achieve sa herd immunity. Scientific advancements ng Israel, grabe. Tungkol sa ilang mga breakthrough sa mga bulong na ganit sila yung oral nga anti-COVID, nga mga monoclonal antibody nga oral. May mga taas ng ilang rate of survival. Silang pinakauna open sa ilang nga population nga wala na mask. Yet, bala mo nag-second wave. Nag-second wave sila. Balik sila sa puno. Tungkol sa Delta variant. Balik sa puno. Tungkol sa Delta variant. Tungkol sa Delta variant. Kagang may immune variant, pasubong ang immune variant ni wala pa ni mabalaan pero binamonitor ni sumong kung ano ni siya ka klase. They are all coronavirus, they are SARS-CoV-2. Pero lain-lain ni sila mga mutated din nga type. Ubuson nila ang Greek alphabet daw? Roman alphabet nila, ubuson from alpha... alpha hasta gini sa omega. Ate, alpha hasta gini sa alpha zeta. to omega. May zeta pa, zeta. Buto na nas pila na ka. Amo nang bala ni Lord Bla, I am the beginning and I am the end. Alpha omega.
Oo. Te, amo na guro, ganun ba yan? O, taga-anta pa ka muna, pero wala pa ka muna, tunga-tunga pala ka mo. Oh. Kaya ara na ka muna, ara pa lang pa ka mo sa kuhan, ginapanis ka muna kon, ara pa lang sa tunga-tunga. So, we don't know, kung saan ulit ba yan. Kabay pa, Dok. Kabay Ano? pa. Sige, Dok, next Sige, week partner. naman kita. Salamat, Gid, for that very valuable information ginashare mo sa aton nga mga tagpalamati, Dok. Salamat, Gid, Dr. Ibanez. Salamat, Gid, mayong aga sa tanan. Yes, salamat, Gid. No? Mga ka-aksyon, Dr. Melvin Ibanez. No? Manday nyo lang pirmi kay mapuslano ni nga mga informasyon mo nga ginashare sa aton ni Dr. Ibanez. No? Kabay pa nga, ini maka-guide man, makagiya sa aton. No? Sa sining panahon, nga daw nagalala na ang atong sitwasyon bangod sining Delta variant, no? Jackie Alcala Carmelo, good morning. Alex Montesa, dira kay Ma'am Van Mayo sa Chicago, from the Windy City of Chicago, good morning. Dira sa inyo kag sa mga titas, no? Lester Ray Benitez, sa kay Alex Fuentes man of course, kay George Gargasiran, kag kay Lily King sa London. Ana Sol sumugat sa Duasti. Good morning, no? Mabalik kita mga ka-aksyon sa ato pagpadayon diri sa Kapehan sa Aksyon. Pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo. Manong Duming, astig ang bligya. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang stop yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No?
sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why hindi may nag-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo ko nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you... sige, balik kita diri sa aton pagpalagad. Good morning, anay, kay Mary Grace, Draman, sa kay Miss Jinky Di Alagdon. Nadula, di ako na kanjiyaw. Ang ginatamdan ko diyo, nadula ako. No, sige, kag... si Ma'am Van, niya, stapa ni sa Z, yan ko, ang Delta variant, ko, no, ubuson, gid sang Delta variant, ang aton nga Greek alphabet, would line na, no? Sa kay Colin Ford sa UK, happy birthday,
from your sis-in-law, Jinky de Alagdon, sa kay Henry Martinez, ay kapamangkot sa sang number sa clinic ni Dr. Ibanez. Way ko ka pamangkot, Migo Henry mo. Next time, pamangkoton ko, ha? Para at least mahatag natin rin, no? Kaya way ko hindi ka pamangkot. Nakahatag na one time, Dr. Ibanez, na nalipat ko, ano? Sa kay Anasol Sumugat sa Dueste, good morning, man. Sige. Sa ikaduha nga bahin sa ato nga pagpangalagad mga kaaksyon, we will have with us, dugay na kumini ka way kastoryanay, no? The good mayor of La Castellana. Kay bag-ulan ni sila nag-celebrate sa ilang tourism week, no? Sa kadugay ko nga wala ka kadto sa La Castellana, kadamo-damo nagidya sang mga kwandira mo, mga lugar nga pwede makadtuan. La Castellana is fast becoming a tourist destination diri sa probinsya sa Negros Occidental. Damo damo hambal sakon nga nami kadto sa La Castellana kay daw kadamo iban nga mga nakita ko sa Facebook daw way pakuya ka kadto nga mga lugar pero nagainulot-ulot lang ang mga kaladtuan sa La Castellana. That is why reason enough for the celebration of a tourism week dira sa may banwasang La Castellana. So we have with us on the line aton amiga, our good friend, Mayor Ramayla Maymay Nicor, Mangilimutan. Mayor, may aga and kumusta na? Hello, Tito Boy. Good morning. Pagkatunan nga nagapamati isang Aksyon Radio. Yes, oo. So magkulang na tapos, Mayor, no? Ang inyo na pag-celebrate sa Tourism Week? Nag-culminate kami isang Friday. Actually, minimize katama ang event but then daw successful man. Plus, nag-groundbreaking kami sa Holy Cross of the Garden which is part na siya sa ngamon nga tourism hub diri sa Mandayaw, Legacy Park. Okay. Gusto ko na, Mayor, mamal, ano nang imong Holy Cross na? Di na sa namtang, Mayor? Sa Mandayaw, sa Hiling nga part, dira sa may mga cafe, sa tihak sang Leaf Garden, which is nga natindog na siya ang dusa. Then, permahan namon ang deed of use of prac with the Infantes, nagatag sa mga 3.6 hectares for LGU to utilize the lot for tourism purposes. So, ang Leaf Garden, part na siya sa ginhatag kag ang Mama Mary kag Papa Jesus nga gin-donate sa mga Magnabi family. And then, ang LGU, as part of tourism promotion and development namon, kay gusto gid namon nga magtutok sa tourism industry which we believe nga ang turismo mo na siya maka-generate income para sa LGU kag makahatag employment sa ato mga pumuluyo at the same time livelihood for those people around isang aton nga tourism enterprise zone. Mayroon na nung kadako ang ining Holy Cross nga ginpatindog jud dira. Ano ka? Ang Holy Cross, 60 feet. Wow, plus ang iyang tilindugan. Tapos may hagdan na siya, may garden. Na-conceptualize sa before, gin-suggest ang mga townsfolk ng La Castellana, which we believe man nga La Castellana is really gift from God. Kay La Castellana has so much to offer when it comes to tourist spots and destination. At the same time, kadamo sa mga cafe, during times ng pandemic, kadamo sa mga cafe nga nagtindog. It's because nga, kadamo sa tao nga nagataklad sa bukid. Kag at the same time, napangita man pala nga buyan ang tagsa-tagsa ka pumuluyo sa bukid. So, nagpatindog kadamo almost 30 cafes and resto ang natindog dari along the highway going to Canlaon. Kaya during pandemic, dito man na-conceptualize na ma-take off ang tourism na naghimo kami sa tourism highway. I-connect namon ang 13 barangays with its different barangays. May ara sila yung mga tourism hub or tourist destination for income generation. So, ang cross na siya, amo na siyang patimaan, man-ingat, thankful gid ang La Castellana despite sa pandemic and all the calamities nga nagagi sa La Castellana, we survived. Pero going up to the cross, hindi man challenging, gid Mayor, ang alagyan?
Hindi man gid. May ara siya, may dala naman na siya nga daan, but then may flat. But ang LGU, nagbakal, actually, before that cross was conceptualized, nagbakal na dai ang LGU sang duta sa kay Sir Madji sa mga infante na patindugan preparing in the future sang hotel and resort sang Banwa. I think prepara na namon because of the very good view sa Mount Canlaon. Kumbaga na project na namon later on, not because of our violence to losses nga known internationally, may ara kami nga mga foreign nga mga visitors, i-prepare namon siya sa Flakblas and Tourism kadto sa Lakasiliana kay almost sa mga destination, sa mga spots, ano na namon, kumbaga rediscover. Actually, ara na siya. Okay. Pero gusto siya namon ipanamion para i-off naman namon sa tao nga lagawan nila kagkatuan. But at present, kung magkadto ko sa cross na sa palibot yan na, may mga cafe na da? Yes. Amo na da siyang Mandayaw, Panorama Park, may ara na da. Pero temporary pa lang ng mga structure. Kay may ara kita nga full development plan para sa Mandayaw, kanami na da. May ara man tadagan isubong bag-ong dome suites bala daw mga dome suites. Sa Arab lang glamping area, na sa may swimming pool. Tapos yung sa dalom, sinaamo na siyang famous nga Mandayaw Falls. You can do rafting, tapos river trekking. So makita mo sa ang namin nga view sa Mount Canlaon. And then, if you go along the road, pakadto sa babaw, pakadto sa Acantilado, Gawahan Cafe, amo nang famous mo nato nga Aviance Cafe, so basta ara da along highway. Tapos meron kita nga Fabricanos Village Cafe, man pakadto ang natures, and then going to our Cherry Blossom sa Kalapnagan. Pag mga man-made na nga mga resorts and swimming pools. So damo gid lagawan damo gid lagawan. During that time pala dumduman ko sa when I was still the president sa Negros Press Club. Nakakadto kami dira proti daw dira lang kita sa Banwa dampi. Proper lang to kamo sa may Balay Daginot. And then sa may Alipyon sa Balay Alipyon. Oo. Pero since na COVID, almost kanyang tao, ang flux ng tao, digto gid sa babaw sa open air. And then we have our leaf garden dito sa may Mandayaw. Ano nga garden, Mayor? Leaf garden. Oo. Century Leaf Garden, na-conceptualize man during our Limpio Verde Festival sang June. In relation to our environmental week. Subong naman ang pag-take off naman sa atong turismo sa Tourism Week na naman, amo naman na ang pag-groundbreaking sang aton nga Holy Cross. Ang ilang Holy Cross, ang purpose kid na is wala labot nga for us nga mangin thankful kita sa Ginoo, would be pilgrims, and then it's universal kay tanang gusto sang partner ta nagpartner ta with Mr. Madji and the family nga himuon siya tani nga daw pa ni Papa Jesus, but since nga not all nagapati sa Rebolto, but every one of us nagakuan mo sa cross para mangin universal siya, so cross na lang with the garden. Okay man. And first phase pa lang na siya sa aton nga project, kay may ara pa kita nga economical chapel and then tourism hub man sa ginbutangan man sa aton nga tourism CR nga ginhatag sang probinsya through Gov Lacson. Kung magbisita, Mayor, sightseeing ka lang, bisita sa mga tourist attractions, yun sa sinagin nimo nga tourism highway, ang isa kadlaw kay Go? I think hindi. Kami ara kita ang aton subong nga is from the proper, from Lalagtan, we have Balay Alipyon, na view sa Mount Canlaon. Tapos Mascubado, mga Mascubado Mill, which is historical na siya, before the industrial nga sugar central, may mga Mascubado Mill kita diri nga kumbaga mangin part sa aton history. Tapos Balay Daginot, if you want sang namin mga resto diri sa proper, di makadto ka sa Mandayaw. Sa Mandayaw pa lang nga daan, going to the falls, up may trek with the left garden. I think one day ka lang sa Mandayaw. Tapos
You can sleep there sa dorm suite. Tapos sa Candilado, may ara kita 360 degrees man nga cafe sa Mansalano, sa Babaw. And offer man sila overnight. Tapos, dito sa Kabagnaan, we have Ate Fabricanos, pwede man to katulog. It's a unique village, man-made village siya para sa atong lang Ate Fabricanos, ang ati-ati sa All Fabricana. There's a Candilado Cafe, which is may cliff siya. Tapos may viewing deck man. And then ang ato Nature's View Cafe, sa may antis ng Kalapnagan, and then we have the Tambayan sa Kalapnagan. Ang community-based tourism, tamanda nga mga taga-community lang nagakuan sa mga cafe, ang mga dagko nga kahoy, mga coffee plantation, then sa sa Babaw, sa Pasto, pwede ka to ka overnight man, camping-camping, tent lang, pwedeng pabutangan ta naman to tubig, and then magkadto ka sa Masulog, may biak na bato ng Kalapnagan, Masulog, may ara kita nga highland na swimming pool, tapos ang Lablangka, ang man-made man nga resort. Kung magsaka ka sa Babaw, which is our Mananawin, amo na siya ang vegetable plantation or basket of our town. Kanaog sa Dalo, makadto ka sa Puso, may ara kita kalangan spring. May ara, man taga daw El Nido, man nga river, nga lagoon, nga you can ride on a boat. Nga daw, ara ka lang sa Vietnam, pero it's a river. Tapos, panaw pa sa Kabakungan. Sa Kabakungan, sada pa lang ang daan, sa pila pa lang kabarangay. Sa Kabakungan, we have our Akaduhada Spring Resort, nga makita, crystal clear, nga water. Tapos, Badi-Badi Falls. Nga ramanta, may bago kami subong nga agritourism site nga Istaka sa may Dama. Okay. Namo iyawan ka. Kagang isa da sa pinaka-attraction gid sa La Castellana is the mayor herself eh. Yes. Amo na siyang number 1 nga tourist attraction. Kita ta ka nagsaot-saot ka naman to mag-tourism week. Amo na yang mayor ya kay kita mo ni sa dapat versatile ka, dapat flexible ka kung ara ka sa politika. At least, your people will know nga kung bike sila, kabalo ko mag-bike. Kung ma-plantita sila, plantita ka man. Kung masaot sila, saot ka man. Kung ma-feel bala nila nga ara ka, even though, syempre, sa subong, problemado, tungod sang COVID cases bala, hindi mo gidmanigar. And then, you have to work for the livelihood and economic development of your people, and then you have to work for infrastructure, and then some other admin works pagid. Plus, you have to promote the tourism of your town. Pero ako thankful with God because there are those people nga nag-invest man para sa La Castellana, hindi lang niya para sa turismo, but then create jobs sa aton nga mga pumuluyo, especially sa mga taga La Castellana, gid. Kag ang mga sa palibot nga nagabaligya-baligya nga nakahatag livelihood sa gagmay-gagmay nga mga tao. Mayor may request sa ako no, prepare heavy kuan be nang package tour bala ang KBP kay gusto nila magbisita kuno ga message sila sa ako no. Ti mga station managers ni siya. Wala problema. Itagain na lang ko sang Tagain na lang ko sang we have tisang amo ni Aryo. And I will post on our Facebook sa Arangka. Nag-brochure making contest kami. Nagdaw nga brochure da mo makita ang kanan nga tourist spot, kung what to do in La Castellana, what's good, what food we can offer, kung anong mga namit sa La Castellana, anong mga namit nga lugar nga pwede katuan. And then we're preparing naman sagang because we have hidden paradise sa upper sa Sagang, kadamo may ara pa kami nga gina-site, gina-discover nga river siya, pero kanami sa tubig dito sa Mercedes na yon, and then mga falls nga mga virgin pa katama, and you can go trekking. Tapos ang amon nga reflect siya, ang dako naman nga flower na may ara man kami na di. Kag ang ginapadayaw naman is a very alluring beauty sa Mount Canlaon, which is every day mag-jogging ka, maglakat-lakat ka, malipay ka, makita mga gapang ganyat yung beauty ng Mount Canlaon, which is Mount Canlaon is also one of our protection during typhoon, mga strong winds, mga hindi apektado. So, that's why, Tito Boy, hambal kong La Castellana, we're so lucky nga taga La Castellana kami because that really give us more blessing through its
flora and fauna. Amo na nga gina-preserve gid namon, which may ara kami development without destroying the nature. Correct, oo. Kag, amo na, ma-coordinate lang kami sa imo, kayong KBP daw, interesado, gid nga makabisita dira. Oo, ma-coordinate Sa lang kami sa Dome imo. Suites, sa Domino, sa Mandayaw, may ara man nga horseback riding. Wow. May pwede Doon na-miss- ka adventure. doon na-miss ko na ang And then, horseback, but kung pwede isa- man dyan, may ara man kami mga motorcycle trail, pwede man taka-bike trail, kadamo sa pwede mahimo sa La Castellana. And then, you can sip the very good coffee of La Castellana. Yes, amo nang ginapangitaw. Ga istorya ta subong may amigo ko di sa Las Vegas ga pamati Nya pabok na ko dadaan amigo da bala si mayor mangin ihado mo pa ne. Gina-claim niya nga maninay ka mo, imay niya maninayon ko na si Maninay Alma, si Maninay May. Kaya rin di sa Las Vegas ya, mapunog puli na di sila. Niya i-book na ko nagadaan amigo kay gusto nila magbisita with his wife, no? Kay nya maklik gini sila ni Madam Alma Alma Galyo mo maklik gini sila ni Mrs. no. Anyway, mo na gapamati siya sa Las Vegas ang dra niya do interesado sa gapabook na siya makadto Sa na. La Castellana, amo na siyang gina-envision ko sa La Castellana that within my 9 years, ang akon executive agenda for my programs, projects and activities, maano ko which is peace and order. So, kung ako magkadto ka di sa La Castellana, masiling ka, ay, di nang La Castellana, kagamos ang La Castellana. But for now, I can guarantee ang safety and security sa aton nga mga bisita, kag sa aton mga turista, and even our locals. And then our agriculture, we invested also sa agritourism. So sa may nato, may kita da nga moringa plantation, amon siya gina-export for medicinal alternative ang malunggay, and then may ara sila mga plants gina-develop sa lugar sa barangay na to. So kadamo kami sang pwede nga i-offer sa mga gusto magkadto di sa La Castellana. Ang importante na mayor ang food pag pagid. turismo. Ang food gid mayor importante anong ma-offer gid sa La Castellana anong ginapabugal niyo da nga mga delicacies da. Diri sa La Castellana, if you roam around, may mga native kami nga mga pagkaon like mga suman, butong, and most especially our awardee tanga nga food which is our banana sticks. Ang very famous nga kamanamit nga banana sticks. And then amon na siya ang amon nga kape. Kag syempre ang amon nga namit-namit nga lechon kag namit-namit man nga rice. Correct. Kaya nga aton nga ng ng leche plan. Local na siya ang nag-prepare. Correct. Nakatilaw ang banana cupcakes, ang banana cake namon na ginapabugal. Sige, basta magpuli ning taga Las Vegas niyo, do ako ginapabok kita eh. Nya i-book kami We nagadaan. will be preparing you some native chicken. May kita native chicken nga namit-namit man nga free-range chicken na di sa palibot. Butangan ta ubad kag munggo. Parte. Sige, anyway. Basta dari sa La Castellana, Tito Boy, magkadto ka di. Wala labot sang manamit nga food at accommodation. You have a very good atmosphere. Kaya kanamit isang hangin, kag preska sang tanan. Correct. Ako would totally agree, no? Ako daw pila na ko daw ginaway kwadto sa Castellana. Kibot ko na kadamo nagid sang mga tubo dira nga mga kaladtuan kay makita ko na kay kada post kita I never expect na amo ni siya kadasig ang pag-grow sa akon nga tourism industry, but I think it's really a gift from God man nga ang mga tao balaga kahulas man ang sa ila mag-invest. Kay nalantaw Manila nga the local government unit is really supporting on what endeavor they have. So muna siguro makita bala nila nga porsigido gid ang gobyerno sa La Castellana para magbulig sila to help them grow man. Kaya mga dapat entrepreneurial, hindi lang kita sa aton nga sa mga political agendas tala ma-focus, but then I will go with our people, magtudloan sila how to do business for their livelihood, hindi man matamaan. And then at the same time, taxation sang banwa kay tigapati nga
Among taxes ko no is the lifeblood of the government. So kung dako ang aton income, mas madamo nga project ang aton ma-implement. Ang isa pa sinada because kung anong katindog dira nga mga pwede makadtuan sa turista naton, ara kadayon niya nga naga-promote. Ari na ko din. Ara ka gid ang advertiser and promoter. Gatalaklad kay mo sa mga bato daw sa kalas ang promote sa imong lugar kita ka. Gataklad ka sa mga langko nga bato. Hindi na kinanglan mag-request pa sang model sa mga model promoter kaya rin ang mayor naga-promote. The mayor itself. Lingko ya bahong mayor sa Castellano gatalaklad sa bato para lang magpa-picture kag i-promote ang lugar. Sige, ang ipapicturan ko to sa Balingasag. Doon na dumduman yung sang una 80s. Ang una da siya ang grabe nga area itong Ampusanay. So dito ko din butang may ara kami din pa-train dito. Maybe ini nga month or the next preceding month nga kita nga product sa coconut nga sa coco coir na bala ng dawlanot na bala sang lubi himo ta placemat himuon siya nga coco pole man para sa atong mga plants and basta kadamo di sang pwede i-offer sang Lakasiliana tito. Gani man. So congratulations Mayor kay daw I think amo na siling ko lang La Castellana is fast becoming another tourist destination, no? Kung magkadto Cabras Negros ang La Castellana ara dahil sa imo listabla nga isa sa makadtuan. May naga-message sa ako daw damo ga alamag makadto da. Actually nag-share ko sa kay board Araceli sa Mosta bala na himuon siya daw compact nga nang isa bala ka set sang tourism destination from north to south. Hindi lang nga pugtak-pugtak siya. For example, din makadto ka sa First District, dapat the whole Negros na nga package. Kasi totoo lang sa iba niya lugar like Vietnam, you will be traveling hours from the city. Pero kanami nang isang ilang tourism promotion. Gabi sila mag-promote sa ilang mga areas para mainganyo ang mga turista. Which is, mas damo. Tadi ako magamdamo. Doon ang mangga. Damo yung mga historical places, makadamo sa pwede, kasi yung mapadayaw sa Negros. Kag nami sa La Castellana, because most kalabanan ng mga turista, ang gusto nila, sila lumagluwas sa mga sites, ang relaxation, gin mo, amo gining tanaw nila, di ba? From pero sa La Castellana, magpungko ka sa amon mga over-viewing na text, makita mo, lang hindi ka na tinanglan maglakat pa sa Netherlands or sabihin ng lugar o Switzerland, yung makita mong vast of greens, pag ang landscape sang adjacent barangays, but then makita mo ka namin gidya sang kanlaon. Na mo na nga maybe go man to. At ang na-preserve na beauty sang nature, ang mga greens namon di kang ara pa. Amo na miro importante da because in spite of the tourism development projects you still try to preserve sang natural gidya nga nature, ang nature gidya you try to preserve it. Hindi amo nang nami isna dira. Yes. But personally, gina-approach ko gid ang mga tagiya nga nilang ilang mga venue, panamion nila, butangan nila kaakoy, ipagpapang ko nila nga Instagrammable, which is patok sa itong mga millennials. At the same time, in this time of pandemic, we have to implement some health protocols. Kahit hindi man ta gusto nga magdamo gid ang kaso sang COVID or sa ano pa da nga mga sakit sa aton nga area. So sila ginatinguan taman nga ma-reach out ang mga tag-iya nga they will be the one nga magbulig sila sa mga delegate namon sa pag-implementar para hindi gid matamaan ang aton nga lugar. At the same time, nag-income sila. May mangkot sila mayor, may private kuno nga rest house nga pwede makatiner sila. Kung mag-aaral. May ara kita mga places. Like for example, sa Kabakungan, may ara kita nga pension houses man. Tapos, dari sa may proper, kadamo man tadi. Like, ang ano lang yung tiniran yung Balay Daginot. Balay Alipyon. Ang Balay Alipyon is one of the very good venue man para kung gusto nyo mag-relax. So, ka-private. Ang Domino, ang Dom Suites natin sa Mandayo. Ala Blanca is for family and nami nga swimming pool nami sa La Blanca. Ako makarecommend ko nga nami kid ang Balay Alipyon man because nagtinerma kami dira mo, no? Nakatinerma kami dira sa Balay Alipyon. In fact ang profile pic ko amo na gani ang background sina amo nang kuan no, ang kanlaon.
Mountain na on man. ang photographer ko na si Dr. Patrick. Ang iya mismo, o kita mo. Dahil secretary of the Sangguniang Bayan, Siya yung- coordinator, siya yung photographer. Doctor of Philosophy, photographer nyo lang. Siya yung photographer. Di siya ginanagagad sa ako. Dali bladi, sir, dali bladi niya. Niya ko ba po na kuha na si mo, picture si mo. May ari di gani sa Lakasiliana nga nagpa-picture siya. Tapos sa may church view, way siya kabalo ko nag-shorts man lang ko. Nang ma'am, wala siya kakilala sa akin. Ang bagay man po, di mo ko mapicturan. Kasi ko, sige, dali. Tapos pagkasunod naman, tunguli sila ng isang, ano, si Mayor mo nang nag-picture? It's part of my job. Sige. Kati ay kaila makilala ikaw niya kuha gam lang niya. Rubo-rubo mo lang yan. Saan din nagibutang Amo na siyang namit kung wala ka sang standard na lang ang ginalagas. Kay pasimple lang, even suguong ka lang na sang ano, hindi ka ma-insulto kahit siyempre low profile lang. At it doesn't mean na kung nalati sa babaw. Amo siguro maybe the people going here nabalik-balik din sa Lakasilan because they can meet the mayor personally and then the mayor man ang nag-tour guide. Ang mayor man ang photographer at the same time, ina-accommodate din. Amo na siya minhambal ko sa opisina, bala. Kung may mga tao, kita nga mga bisita, dapat diri mismo sa aton office, they feel so comfortable and accommodated. Kaya para makaano ba sa namin mo to siya Lakasilana. And I don't want maglakat ang tao nga may hibubunot wala nga daw wala sila ginatipan. At the same time mo daw ang constituents. Magkadto sila, even hindi ka manggin masarangan ng tanan nila nga pangayo. But then, makatap ka lang sa ila shoulder, kag makahatag ka, mapuli sila nga may yuhom, bala sila nga mabuya. Kamo na importante, kay balo ka sa mga turismo, magluwas sa attraction, sabi, ang human interaction na importante, no? Ang pag-treat sa ila sa mga locals, amo na napangita, pagid sa tao mo. Di ba? Ang peace and order ay dapat establish agad. Ay kung ang pagpuli mo, may bukol ka na. Pagpuli ka. Muna bala, singka mo na siyang isagit sa hambal ko nga, dapat I have to establish a peace and order of my town. Yes. Kay everything will follow. Sige. Basta good job, Mayor. Good job and congratulations. I know nga Castillana will go a long way with you. Madamo pa sa pwede mo para sa Castillana. Sige. So, Mayor, thank you very much for your time. Balo ko nito kapoy-kapoy ka. Salamat gid for your time, Mayor, sa diri sa aton nga pagpangalagad. Thank you, Tito Boy. Kag thank you man sa tanan nga nagpalamati. Kag stay safe, everyone. Sige. Mga ka-aksyon, si Mayor Ramayla Maymay Nicor Mangilimutan, ang maninay ni Roberto Juan Bolgallo kag Ma'am Alma Alvarez Gallo. No? Salamat din, Mayor. Sige, ma-coordinate lang kami dira sa imo sa iyasang KBP. Ano? Sa kay Rona Rihida Trava, good morning. Ana Sinoro, of course. Elen Doroteo, kay Gerard Barela, Rochelle Fulgencio Susana, good morning man sa imo. Sige, with that mga ka-aksyon, salamat sa iyo pupud sa aton diri sa Kapehan sa Aksyon karon nga Domingo, September 18, 97, 19 na kita gali, sus kayo na pang 18 kuno, 19 na kita gali, no? 97 days before Christmas, kag 104 days before 2022. Ang inyo lagad Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Once upon a time, ay nanay. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.